ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:57. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:59. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang ato sini nga mga kaaksyon tagpalamati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa Kuto, Malabutan sa ato sini nga broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome naman sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation Petsa 28. Biyernes naman kapag pangalaga sa inyo sining nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong na Manila sa pinakaulihi nga mga balita lokal nga inyo mabasahan sa pamantalaan. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad inyo palatuntunan Action Report After Edition Biyernes nga presentation. Ang ato sa nga Patrol 2 Crosswind Patrol mangin kaupod manaton karon nga hapon sa pagpangalagad sa kay si Action John Diaz. Back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bugina. Ang aton sa gihapon nga pagbantay man sa mga balita sa national, international, update sa COVID-19 ginatutukan ni Action ang Defensor. Kagupdal makita sa aton sini nga mga technical partner. Diri sa studio ay Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elway Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago.
Builog pa nato na porsa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñalan sa kinanda ng inyo sinilagad ang korman sa siring nga palatuntunan. Action report after audition. Biyernes nga presentation. Talos na ako diri sa trono ni Loverboy Action Marlon Hinevaya. Birthday boy! Ako naman si Action Eric Magbanwa, off din ninyo ako sa nabilin 59 minutos nga pagpakalagad sa inyo palatuntunan. Nano ang mga balita nga dapat nyo bantayan karon nga hapon? Gikan sa ato sini nga mga patrol unit reporters, ang balita ni Action Art ay hupon dalon niya dugay-dugay. Report live gikan sa New Government Center. Problema sa pila ka mga bakulod noon nga nawad-an sa puluyan bangod sa demolasyon kag road clearing operation. Ginatingwaan ni Councilor Novero nga mabuligan. Bao mayuni nga balita. Mabulig si Councilor Renisito Novero. Good. Ang balita naman gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalaw ni Action Eden Aboso, Governor Lacson, wala sang may malain nga nabatsagan matapos nabakunahan sa ikaduwa nga doses o dose sang Sinovac. Ang mga balita sa nasyonal yati, mga more or less 1,000 ka pesos na social pension para sa indigent seniors ginaduso. Kabay pa nga maprobahan. IBP, ginainganyo ang gobyerno. Itibong ang matarong or kinamatarong sa Pilipinas sa isyo sang West Philippine Sea. Sa Piyakabahin, Makabayan Black, ginaduso ang 10,000 pesos nga ayuda para sa mga estudyante bangod sang pandemic. Sa Piyakabahin, Chacha, wala na sang tsiyansa o tsansa nga matalakay pa sa Senado. IATF, ginaprobahan ang rekomendasyon nga pahapuson ang A4 priority group sa ginatawag nga vaccination program sang aton gobyerno. Isibo na warasan sa inyo sini Marilo Action Radio Philippines Standard Time alas 5:03 na. Karon nga hapon daw nagagulugalom. Basi matupa naman ang ulan, kabay pa nga wala lang. Para ang aratsada karanggada sa aton pila ka bakuturan magapadayon. Pero sa kinanda ng aton sini nga pag-remind sa aton sini patawalawati ang ginatawag nga social distancing aton ipadayon. Pagsoksok sang face mask nga may paman nga face shield, paghugas sang kamot gamit ang habon, tubi. Ang pinaka-importante, social distancing. Ipaiway ang ginatawag nga gathering mass. Kadara man nagalapta ang mga virus nga COVID-19. Wala pa mabakunahan, amo lang anay na ang atong depensa sa mga nabakunahan sa first kag second kung nakompleto na gid man ayaw mangin kalpante. Kaya wala ina nagapatimaan nga kung ikaw na bakunahan na sang vaccine, ano man nga sahi sang vaccine, hindi ina garantiya nga hindi ka na matapikan sang COVID-19. But ang bintaha lang sini kaya kung makapenetrate ang virus nga COVID-19 sa lawas mo, hindi ka matamaan. But silingon, may ibato ang imo immune system tungod sa nagpabilin nga vaccine sa lawas nimo. Amo na ang bentaha sa nakakompleto na bakuna. Sa wala pa makompleto, ayaw magkalpante. Kompleto hanonoy, inday lola lolo, nanay tatay, ang inyo baksin, kag magsalig sa imo kagwalingon. Pero bisa na baksinan ka, na-injectionan ka sa anong aksahi sang vaksin, hindi gid pagdulaa ang pagpadayon sunod sang health protocol.
Nagapanawagan man ang aton local government unit sa siyudad sa Bacolod sa mga senior citizens nga wala pa nakapabakuna, kadto na kamo sa inyo barangay kag magpalista. Hindi na magduwa-duha pa. Remember, ang bakuna depensa sa lawas nga hindi magkasulod ang virus nga COVID-19. Amo na ang pinaka-importante kag informasyon. Ang bakuna nga gina-inject sa inyo hindi ina makapatay sa inyo kundi makadepensa sa inyo nga maglawig pa ang inyo kabuhi. Amo nang takos kag dumdumon sa aton nga mga pumuluyo, ang bakuna hindi para patyon ka, kundi ang bakuna para ikaw magalawig sa kalibutan. Kung tiyempo na gid manimo kapag buod sa makako, then wala na kita sang may mahimo. Di bala si El Rey, amo nang pinaka-importante da, bakuna. Kung may bakuna nga available, hindi na mapaduwa-duwa, hindi na magpili sang bakuna. Kung ano ang available na vaksin, tiraha, batuna. Kay na depensa sa imo, ikaayong lawas. Senior citizens, para na ini sa inyo. Hindi na kamo magduwa-duwa pa. Pabakuna na para maglawig kamo sa kalibutan. Amo ng panugyan sa DYEC Action Radio sa Bacolod. Ang ibang ganito mapatay na mahalaka panagilot para lang mabakunahan. Karon kay may bakuna na para sa inyo, hindi kamo ya, ambot sa inyo. Kung mapatay kamo tungod sa COVID-19, hindi nyo pagbasulan gobyerno kung may dapat basulon inyo kaugalingon. Himla, amo na dang husto. Kay ara ng bakuna, ito block na gilang sa inyo, mangindi pa kamo ka mag-isol, ayaw na magduha-duha. Pabakuna para malayo sa disgrasya. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:08 na. Isa man sa mga balita ka nagrupok diri sa probinsya sang Negros Occidental. Pangilalahan nyo lang dira mga Bagoneños. Isa dira ninyo ka City Councilor sa siyudad sang Bago ang ginaligar, ginhold up sa duwa ka persona para may ideya ang mga taga-Bago. Ang insidente na tabo sa Mayo 26 sang Miyerkules sang hapon. Gintayaan I speak ang inyo isa ka konsihal dira. Ginpasakay siya sa lakyan, gindala sa isa ka hotel diri sa siyudad sang Bacolod, ginkastigo, ginubahan. Matapos ginkuha ang cellphone, ginkuha ang wallet. Pagpaubas ang dilargo sa iya, nakuutan ang 3,000 pesos, dalasa pa. Worst! Kaya iya sa lakyan, gindala pa sang mga kawatan. Nakilala lang sa sining konsihal sang Bago City ang isa sa duwa ka mga sospek sa ngalan nga si alias June. Kay iya nabatian ang pag-istorya sang duha ka mga hold-upper. Damo gani ka pamangkot, tinga asang Miyerkules ang hapon pa ka natabo, nga karoon lang siya nga aga or kay nala siya sa aga nagpa-record. Ang makasabat sina si konsihal lang. Intingwaan sa DYEC Action Radio sa Bacolod. Hasta kasang uli, nagdesider kami nga katuan ang lugar, ang balay ni konsihal sa siyudad sang Bago. Nagpamalibad na maghatag sa komento. Amo man ang mayor sang Bago, si Mayor Yulo. Hindi ba maghatag komento sang natabo nga insidente sa iya isa sa City Councilor sa siyudad sang Bago. Ang ginimo sang DYEC Action Radio sa Bacolod, ginkuhaan naton, pagitiwaan naton nga mapigangutan ang hepe sang Police Station number 2 sa persona ni Police Captain Paul Benson Pindon para nga makuha ang insakto nga detalye sang sining nga balita. Aton siya na interview karon gid lamang nga hapon sa aton sining nga pagpangalagat.
Antes ninyo inapabatian, breaking news sa patrol. John Diaz, Line 2. John, may hapon. Akson na Eric may ngapon kag sa tutanan nga mga kaakson ang patrol ang going malapit na ginamang diri sa area kay information nga to na bato no lagi namang madugay ang salakyan sang konsihal nga aligar gin hold up kagabi hapon ang na-recover diri sa tubang sang hotel sa may surad sang Bacolod Akson na Eric. Ang information man atong mga suspetsado do may hot pursuit nga ginakandak ang aton nga mga otoridad para sa possible ila diri nga location no sining mga tinion. Actually dari lang man siya sa may surad sa Bacolod mismo na recover ining salakyan. According sa aton nga source inidogin bilin lang sa kilid sang dalan. Pero na-detect nila pagi sa tracking system nga naangot na imo sa salakyan aksyon na Eric. Busiling ko ng salakyan ni Konsihal may GPS. That's amo na ang isa rin nila no, nga ginasiyan gid mismo. Sa pagka-recover. Kay kung madumduman, mga alas 10 ang takna sining isang aga, karon nga adlaw nagpadulong sa station number 2 ang ining konsihal ang biktima mismo kag nag-official nga nagpa-record nagpa-sumbulig nga ma-check niya abi ang salakyan. Ti amo to ginapalo up nila tubtob sining hapon hilagid nga na identify ang lokasyon aksyon na Eric. Ang aton dring area ari kami sa may east portion no sang sulad sang Bacolod. Medyo maulanon pabing panahon pero try na gidamon diri nga makapanaog sa area para makuha naton sa Laragway no mismo ining salakyan nga na-recover bago ginamang sa aton nga mga otoridad. Ang pag-isinti ko ng salakyan na isa na ka Mitsubishi Mirage. Mirage Action Ereka. Oo, kakon matuod da nga na-locate ang iya salakyan but silingon may GPS kay butang si Konsihal da. Oo, dako gina possibility, no? Oo, sisaw naton ang salakyan, may mong sulod abi. Adin kami, isa na gid ano na lang, no? Pero confirmed na ini kay ang kapulisan ari naman sa area. Nagkadto naman action Ereka kay sila ni ang nagkapatigayon sang usoy mismo. Isa ina sa mga palatandaan, kung iyagi man na Konsihal, may nakagi na bunggo aksyon dyan. Oo. May damo sa may ginpatpat nga mga pwede ma-identify sa salakyan mismo action Eric. Okay. Na pablatter niya, official, matugari sa report ni mo, kay ina, no, nga subong adlaw nila ginpablatter. Sa may station number 2, sinigila mga agabi, officer nga kapo nila na recover o kung nabi na-identify na itabo ining insidente. Jan? Kung way kapakid man dira nakita nga salakyan, ipabati ko sa imo anay sa tumata palamati ang atong interview kay Captain Pindon. Yes, go ahead, Action Eric. Yes, Action Jan, standby dira, indicate pa kung nara na ka mo sa lugar, kung nara ng salakyan si Sitabangan para ma-describe ta, kagbasi ka pamati man si Konsihal sang Bago City, bisan paano mahibaloan niya ang latest development. Una sa balita, una sa aksyon. As we promise, ipabati ko sa inyo ato sa interview karong ilamang nga hapon sa kay Police Captain Paul Benson Pindon ang hepe sa station number 2 angot sa kaso sa pag-hold up sa isa dira ka konsihal sa siyudad sang Bago. Ang aton nga istasyon nakapatigayon sa initial na naton nga sindiken pumagi sa pagkadto sa mga areas kung diin nga makakita kita sa CCTV para makita naton kung diin ang mga possible whereabouts sa mga suspects naton. So susubong hindi pa naton fully identify gid ang suspect kay ang mahatag na lang nga identity sa aton victim is alias Jun, which is nga nabatian niya sa sulod sa salakyan niya during that time nga convert ang duwa ka suspektado. So, ang aton istasyon ginabutang ni sa priority naton nga masulbar ang mga problema kag ang kaso nga ginay tulog sa aton sa aton biktima. Captain, i-correct na lang, hindi gid niya siling makilala sang biktima ang ining alias Johnny. Oo, bali hindi niya kilala, bali na patian niya lang ang ngalan during the time na converse sila.
sa sulod ng salakyan. So nagkuha sa hint nga possibly ang ngalan sa isang suspitado is alias June. Ma-recognize siya ang mga itsura sa mga tao ni kung makita niya niliwat? Siling niya, ma-recognize niya kung makita niya gid. Kag actually nakahatag niya siya sa mga initial yang description sa aton. So ang alias June nini may height niya more or less 5'4". Okay. Kag nagapapsok niya siya sa bulk cap niya kag may face mask. Okay. Itong iya nga t-shirt kag shorts. Kag nakasapatos ini. Tapos ang isa naman niya may height more or less 5'6" man. Nagasusok man sang kalo kag nagapang face mask, yung pantalon, kag t-shirt. So mo lang description. Mga huben pa ni sir? Wala lang ma-specify gid sa atong biktima kung pila ang pangidaron more or less sa atong mga suspitado. Sir, I wonder because nga ang unang insidente, I heard nga daw natabo ni sa Starbucks, no? Paano na consummate sir ang natawag nga hold up, elemento sa hold up man? Bali, tulo sa panaysayon sa aton nga biktima, ang iyang salakyan nag-park sa kilid sa Shell na gasolinahan sa Eastern Street. Okay. So, apan nga manugsaka sa salakyan niya, guilty lang siya ang ginharas ng dawa ka tawo ang ipasakay sa salakyan. Okay. So, dito na patigayon ang ilang manain ni Muluhaton sa pagitutok sang silig ni isang biktima naton, nagtutok sa ginrespektaran niya I speak. Okay. So, dito samtang travel sila, na halabay sila sa isa ka motel, kag dito gina-desisyonan sang suspitado nga isulod ang salakyan isulod sang motel. Okay. So, pagsunod nila, so nila sakit ang aton biktima, paublas ang iyang pinasuksok na pantalon, kag ginadala ang mga personal belongings like cellphone, wallet, kag ayang salakyan. Aha. So, ba't silingon din kastigo pa ni ang biktima, Captain? Suno siya, katilaw po sakit. Aha. Tapos ubahan ni siya sang dilargo kag bayo, ano? Ang dalargoya lang ginikuha. Kag sa dalargoya, sunod iya nga may sunod to nga karta. Na more or less yung mga 3,000. After sang ginobra sa iya, nagtalagyo ang mga suspitsado dala ang salakyan. Ginayon, nagipangayo man bulig si biktimata sa mga staff sang motel. How come, Captain, karoon siya ng adlaw nagpablatter kung sa ganyan katang insidente natapos ang May 26 pa? Amo na nga matter, actually, Eric, hindi ko masabat no, kung ano ang personal yung agenda, pero mas maayo na kung matawgan niyo sila siya, nagmapamangkot niyo kung ano gid ang reason behind. Pero sa part namon niya, kung ako lang lantaw man, kag mag-analisar, siguro sa nasa state pa siya sang shock or trauma, or basi may personal man sang desisyon nga basi gusto sulbaron niya malang sa iyang kagustuhan. Pero sina, siguro nakapamintar, nakabahin-bahin siya nga kailangan niya gid i-report sa ato na police station ang tabo ng insidente. That's why ang ginang aga, nagdikadto siya, kag gilayon man ato ni kadaan sa aksyon ang iyang reklamo. Okay. Now, sir, atong pagtaya siya sa I-speak sa ngaran sa salakyan niya manong sulod, wag niya siya nakakita sa Starbucks ng mga tao? Namo na nga malamtaw pa kita upod sa aton nga mga investigador, makuha pa kita sa mga other informations na angot sa insidente nga. Sa initial talks niyo sa biktima, sir, anong ginayo essay mo? Sa pangabay sa tani sa aton stasyon nga kung pwede, hindi lang ni pag-ipalapnagid sa kadamaan o sa publiko ang tabo ng insidente kay ang aton biktima may ginakaptan nga posisyon sa gobyerno, kag hindi pag-i-quote or i-misinterpret ang mga natabo ng insidente ko iya. So, as much as possible, ang mga interviews or ang mga personal nyo nga pamangkot na angot insidente, hindi nyo gid matawagan ang atong biktima regarding sa mga bagay. Sa subong sa amon sa kapulisan, ma-open lang naton isang gin-blatter yang insidente, hindi na kami ka padugang pa sa mga informasyon nga wala pa namo nakaptan. Okay. And may iayo ka man sa part sa biktima, Captain, to solve this case? Panayon lang ang pag-ipikaangot, kasi magdulig sa ikahatag sa progress sa humingi insidente. So, hindi man naton ma-solve lang kung si
PNP lang ang maubra sang tanan nga bagay, makuha man kita sa statement or other informations or mga detalye nga wala yan naambal na dipatan niya, ipadayon naton ang pag-trigger kag pagpangayo bulig sa bahin man sa ating biktima. Ang ginahinga mo ito sir, do ang yaman at kung tani do ma-recover mo itong salakyan yung tani do mo itong pinaka-importante siya ko sir. That's why siguro why sa nagpakigangot sa aton at early sang natabo sila ay gusto niya siguro nga he will do it on his own private way. So gusto niya lang siguro nga ma-recover ang salakyan kag ang mga personal belongings siya na nakuha sa iya. So dakong posibilidad sir ka masulbar taning kaso kung mag-cooperar lang ang biktima mismo. Oo, kag upod man sa pag-cooperar sa mga establishmento nga aton pagkakadtuan. And hopefully sir masulbar taning kag ang ginahimo sumusibo sining opisina. Oo, gabay pa kag with the divine intervention kag pagbuot sa Ginoo mas gabay pa nga masulbar ang kaso. With that note, Captain Pindon, salamat sa time mo sa Action Radio. Salamat man natin, Eric, sa pagpamangkot kag paghatag sa pag-athag sa tiningtingin na tabo siningan. Una sa balita, una sa aksyon. There you have it, si Police Captain Paul Benson Pindon, ang hepe sa Station Number 2, Balikata si Action John Diaz, sa confirmation report sining baka-recover na, kag isa ini sa ginahingyo sa tag-iya, nga hopefully, ma-recover ti arena. Muna din sabat, sang pangabay ni Konsihal sang bago, na ma-recover ang sarakyan niya, ang iya sining Mitsubishi Mirage, pula giling colors ni. Balikata si Action John, sa confirmation report, from where the action is. John, please come in. Action Eric kumpirmado na recover sa mga kapulisan ining isa ka Mitsubishi Mirage nga auto sedan gaya tawag action Eric diri mismo along area sang circumferential road sakop sang barangay Villamonte Sharad sang Bacolod dili lang uluunhan sang talatapan sang Philippine Statistics Authority. Balik na bili lang ni sa kilid sang dalan. Actually, kung lang tawag kupos ang guma sa may right side, no? Sa may passenger side, action Erika. Sining salakyan mismo, amo na nga hindi nila dari nga mapaandar o kundi na mapalakat, abe. Pero mapagiyo nila action Erika. So, ginbilin lang dari sa atubang sang isa di ka compound. Wala ka masyado, dari may nagatinir, siguro kung may naga-star ba lang balay, dari nila ginabilin, ini nga salakyan action, Eric. And as far as I'm concerned, kung wala na talaga ulan, pwede kinaton mapamangkot kay Doari, dari si Konsihal, mapalabot siya sa iyang pagpayag, no? Pero bubing ulan perting ulan, sining nga matanion, ang makitaan ko lang gid, ang arada na subong, dogi na temporarily, pabayaan nila mo ang salakyan, ari din sa palibot ang mga kapulisan, why kay gidibig pasilungan, kay diri bala sa may kadomdom kala di sang Oyo Hotel, ang Eastview Hotel na di bala sang una. Okay. Ari lang gid sa kilid sang Eastview Hotel, diri na nila ginbutang ining salakyan. Ginbili nila guro kung mga kupos ng guma, kay kung hindi kupos ba si kung nadala pa nila sa layo na? Tida ko ginang posibilidad sin action Eric. Kay kung ang taon naton, kung dugay-dugay na nila guro gindilin, bala? No? Na-detect lang gid sa aton nga mga otoridad. Isipa bala sang 26 pa sa Miyerkules pero nagindala sang mga hold-upper, ti karo lang hapon na kitanda. Oo, amo pa rin naman. Guro kasi kung nagpa-blatter sila, basi bala ginparundahan sa palibot diri, ginpalibutan sang patrol, tubtob nga nakita nila nga may abandon diri nga salakyan action Ereka. Kung matuod na nga may ara nga GPS, ti mapos ki para sa tagiya, ay mag-locate Tani, hapos gid no para sa ilang ma-check nila ang location sining salakyan. Sakto titulan isa nga Mitsubishi Mirage. May mga palatandaan kay may mga bagras ang iban nga bahin sa mga salakyan mismo. Amo gid na ka-identify, no? Napagiyo na kanila mo tubla kay doon doon naguot sa kay kupos ang kumagri sa too. Ay gali. Amo ta sakto ta ba mo kay kun namin ni kondisyon sila ken ba siguro na dala na nila. Sa layo. Sa layo galing kay Teo nakupos. Amo wala sansa di magulo obrata ni kinali makita sa karon diri ka naga doko-doko sire. Ati mayo man kay na blessings in disguise ni Gorokson Ereka. Nga nakupusan ini mga suspect kag ang amo to ang nagabilin sining mga salakyan mismo, no? Okay. Ati dako man ni korpo sa kiti kun agri kiti 26 pa to natabo no? Miyerkules dati Biyernes tas bond.
Tadi ang to ginamba ko bala kay diri kay nasa kay Sir Osalia. Oo. Ang bakit kasi pwede daw ma-check sa may hotel bala basi bala may nakakita dito may naglabay nga mga persona na kilalaan Hindi kaya tuloy pag interview ko kay nasa kogto kay Captain Pindon ang hambalya balikan nila tong hotel kay base may CCTV to kag ma-identify gibla ang itsura sang duwa to ka mga suspect. Dito sa may motel to. Oo, kay base may CCTV bla to ti amo to i-double check karon ni Pindon kag guro ni Sir Opaliana para makuha kitang exact description kay description to ginatag sa aton kina si Pindon pero sa mga paman sa kwanto sa physical to yung aspeto. Oo, tidiri basi ba naman na og bala sa salakyan kay nakuha bala sang CCTV Isa sa pa na. hotel man diri oh. Oo, base man. Oo, Kung naras kilid sa hotel, but siligo ng hotel na may na CCTV cross entrance may aray ni kay nadumduma ko naligan sa may aksidente de kita ginila ang pagdagapok to bala pagkabunggo sa motor Okay. sa biktima. Hopefully, dugay-dugay ko ano to statement si Sir Opalia kay gapamayong pa sa investigador yo. Kaya ang investigador ya ginatingguan nila nga manan ang gumabla. Ang importante da base may mga ebidensya sila makakuha da nga makatagilid sa identity sa suspect way labot sa mga fingerprints nila kanabilin da kung may aragid man. Oo, sa sulod sa salakyan pagid, no? Kaya mo pag ginatingguan nila kay ginuna diri nila ang kupos nga guma maidiyahan. Oo. Kasi kupos gid So dyan yung mga hambal nga base ang CCTV sa hotel na dahil siya nakatuon sa sila lugar base makabulig para sa dugang investigasyon to identify the suspect. Oo, dako gina posibilidad, no? Sa piyak ni nga daan ano man nang do dako ka bala nga balaligyaan. Oo. Sa tabok sinidri, mga construction supply, basini may mga CCTV man, dako gina posibilidad nga makabulubulig man action Eric, no? Yes. Sa ila diri nga ginahimo nga investigasyon. Pwerte maning ila nga chief invest ni kay sa niya may takot sang gumaho. Ga? Again, isla niya kali gumagid. Okay, good. Di ba na kay mapadalaga nila ka mapakadto rito sa kwan? Agad ka tiga buong ulan Ati paligo na sana Wali ko lang na Putatyo. Si Konsyal na ba si mo kay di na-recover lang niya. Base karon may pakaldo na karon si konsyal na karon na. Gani, mga pulis na rin nila. Sige na, kamuli pa ulan. Kamuli nyo, kabubudan ng ulan. Gini oh. Jan, Ha? standby ka kadala hold the line please kami tatlo ka pa sudlon importante ni. Okay, para sudlotan din ato importante nga pahibalo standby dyan ha. Balikan ikaw dira dugay, please standby. Dati? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balikan sa Action Jan Diaz sa lugar sa Dina recover ining salakyan ni Konsihal. Action Jan, please come back. Action Eric, sa liwat sa Gapon, ari kami dari sa may atubang, sining sa Lakyana. Ginano nila no? Ginatingwan nila dari nga mapaanan sa goma, islan Action Eric. Try tabi ko si Sir Opalia diin. No? Hindi ka mapabasa da? Ha? Hindi ka mapabasa kay kaulan. Okay na problema, basta ang tila, hindi na mabasa. Correct. Hindi tama. Ari kami dari, may mga tataho, bago pa nagaling iyang salakyan Bago pa nga for Bago ni kay ang registration. plate number, bago ni butang. For registration o kung bago kaya ka number? Bago ni nga, ano ba lang, nga format ng plate number. Okay. Mga pang 2019 ni, 2020 ni nga, model. Sa nga salakyan, kiti amo ni ang sa may plate number ni Action Ereka. Sir Paliabla. Sir, may hapon. Ba, kung ko na basta. So, paano na-recover?
life na? Oo, paano na-recover? Muna in relate naman sa mga other units sa station, sa Laging flash alarm. Dragnet operation. Ang bitaw mismo. Gabi pa dragnet? Hindi. Siyempre na-relay na kadaan. Nasa bit. Actually, yung bitaw mo. Bitaw personnel pa. Na nakakita. So, may info na sila kadaan niya na sa salakyan, sa natapos ng salakyan na sakyan malagyo sa mga suspect. So, nakita ni Daddy kag na-embrace na sa station. So, silingon sir, gin-informa ng bitaw nga may nadula nga salakyan. Tindahan na sila details. Automatic. Automatic. Tapos, okay. Nila sa police, si patch man na nako ng bitaw mo, under man. Why na GPS nga natugtulan? Tapos, ang plate number, dito sila nag-identify. Okay. Tapos, sila, ginbilin lang ko ang gwa, ang suraya? Ginbilin lang, dire, flat ang pangunang sa right side? Sa right side. Ang yabi, ara lang kung sulod? Wala, nakalak. Ang salakyan nakalak? Wala na sa yabi, dagali? Wala. Paano na paandar? Yung kwato lang duplicate. Gindala gorong yabi isang suspect. Balagin inform niya sir ang victim. Nagkatodi sila. Tapos may duplicate mo ng kit pa. So, tinanong sir, wala GPS or salakyan? Wala. Tanong plano sa tagiya, kwaon niya? Bitaw nga nakatukad rin ng area. Okay. Gusto nilek? Kwaon sa tagiya? Ang salakyan, kwaon. Under sa tagiya or under custody nyo na dalo naman sa station, booking dito. Execute sa namon sa affidavit of undertaking, release na siya. Okay. Pero hindi siya mang-impart for investigation? Okay naman kay may naman. Yung mga fingerprints na yan, kinanglanon? Kaya ang undertaking, nakastipulate man daong kaya just in case nga i-file ng kaso, ang kustodiya sa iya. Pero kayo ko naman nga case, sir, hold up, hindi man siya need sa mga fingerprints, hindi man siya crime? Pwede man siya matunmano sa fingerprint, pero sunod di sa hindi naman pwede nga makuha ni fingerprint kay dugay na. 26 ang hapon pa mong Merkules. Okay. Ato nang si konsyal wa na da mo katabi si sir. Kunang puli na sila to. Ari pa man sa piyak. Di pa masakit siya nagkanto sa kina di ba sa aga? Makakiti na recover, mayroon kalipay man konsyal sa kina. Kaya si konsyal da sa lugar? Sa may salakyan action direct. Sa lakyan niya. Kay Gaulan. So sir, okay. subong ang ginaulat lang na mapaanda, nga mapalakat kay kupos ang goma mo na. Tapos dalo sa station na yun. Pero sir, wala pa man ng nakaluad na kung sinong suspect. May ara na kami pangalan, nga alias. Pero mo na, gina-verify pa naman kung confirm nga existing ang ngalan. Sige. Wait, nag-redaction direct may patawag nila, ang aking Sister Ophalia. Pag ang kay konsihal, Kaya si konsihal sa piyak siya nga salakyan. Oo. At yun niya kayo na-recover ang salakyan. Kaya mo naman lang yung ginahinga mo ni konsyal nga ma-recover mo na salakyan niya, pero dapat ang kooperasyon niya at tagigis pulis kay ma-identify itong duwa to. Amo na gani. Ang importante man dira, ay ginagamo gitod na ni konsihal Hindi man na mayo nga ti, kung na-recover na ang salakyan mo, hindi ka lang yan mag-coopera sa pulis, bahala na mga suspect, daw mo na bla? Oo, kay kung amo sila matabo, there's a possibility nga daw ginatolerate wala mga suspect, pag wala, but sila maka-reflect na sa crime rate ba sang station number 2, hindi na madakpa ng mga suspect na, hindi masulbar ang kaso. Gani, labi na nga kung amo na ito ka simple, ilang nga pagpa-hold up bala? Si Pablo, hold upon ka, ubahan ka padlargo. Pagwa mo lang sa kapihan, tayaan sila yung mga stick. Ano doon, ang stick? Ice pick? Ice pick, tapos tamakyon ka lang sa may salakyan, kasi simple nga mga attacking ila, dito hindi guro maayo man nila, no? Gani? So, mas maayo ning kung ang baldo rin ni Sir Ophalia, may ngala na sila, gina-confirm na lang nila kung ano ginaang real person. Pero base kung may mga roads gallery, makabulig man nila, kay kung makambal ding police nga gina-confirm nila matod nga ngalan,
ang posibilidad is basi may mo na ning kangaysin nga kaso ining mga suspect man action erect. Hindi naman tabo kayo ti according ka ina kay Police Captain Pindo sa interview tas ang hapon nga siningya kung bakit aniwat ni konsyal itsura sa duwa ma-recognize sigid. Oo, Posible kung may mga suspect ang pulis na to da may ara sila file sa Rogues Gallery nila papalantaw nila kay konsyal. Yes, amo gina makabuli kay ang baldari ganin ni Sir Ofalia. Ang confirmed nga full name niya amo na lang ginaulat no kay may mga aliases na sila action na Eric sining mga persona mismo. Ang isa sa alias lagi mention kira ni Pindo sa to sa interview mo ni si alias June. June. June basi doble bla do mo na bal nila no. Ang pulis may ara na siguro nga idea sa karon ilabi na kon makambas labi nga mahimo basi nakakomitar na sang kaangay nga krimen ini mga suspetsado tema sa pose sa ilang nga madakpan ilabi na kon makitaan gid mismo ang nawong sining mga persona kag makilalaan ila especially sila nga panglawason ang ilang nga panghulag action erect kung paano sila maghambal kung matandaan gid no sang biktima apot na sa ton nga mga kapulisan. Pero mo na ganyan bal, maayos subong kay na recover ining salakyan action na Erika. Sa gyapon naglala na gid kay nagbuo na gid ang ulan. Pero kay nagid nga paggrabunok so lang gid nating object gid sinidere. Kay ang aton nga mga kapulisan ginaamat-amat na din lang. Importante ni nga makuha nila ang salakyan, madala nila sa may action erect no sa may sa may police station kay parang ila dikto ma-document, ma-record nila kag ma-turn over nila kung kinangmano na gid man kay madugay-dugayan pare kay ma-execute pa ni siya sang iyang affidavit action ereka ining biktima mismo kon ang tag-iya sang salakyan action ereka. Kagyapon live report diri chikan sa area sa Circumferential Road malapit sa may Burgos sa Circumferential Road sining ako kung Barangay Villamonte surad sang Bacolod. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. There you have it, John Diaz live report from where the action is. Dara sa may Circumferential Road sa Copinis ng Barangay Villamonte sa tubangan lang sang Isadora ka hotel sa diin na recover ining salakyan nga Mitsubishi Mirage color pula ang ginapanigyahan sang isa ka konsyal sa syudad sang Bago kanangin biktima sang hold up sa tong Miyerkules sa hapon. Tino less than ang tag-iya nag-confirm nga iya ginman salakyan. Wire ni tanan nga mga units pati ang bitaw, that's why nga mahapos ang pag identify sining salakyan kay kompleto man sa plate number kag nasiplatan sa isa dira sa mga traffic enforcer ang ining salakyan nga ginabandonar sa sina nga lugar. Manginahimos ang pulis dalaw na nila sa police station ang salakyan, depende na sila kung kuhaan pa na nila fingerprint sa sulod nga base makabulig-bulig pagidugang sa investigasyon kag ang mga lugar dira malapit sa diin nakita inang salakyan nga may mga CCTV base pa lang makabulig sa identification sang mga suspect. Kaya kung ninyo nadumduman bago lagi sa pag-replay nato sang tingog ni Captain Pindo ng hepe sa station number 2 sa interview naton nga may alias June na nakuha ang polis naton base na sa palayag ni konsihal sa nabatian niya nag-istorya na ining duha ka mga hold-upper. Di posible ipakita inasang pulis ang ilang Rogues Gallery nga may mga aliases ka June kaya according sa kay Pindon sa interview naton ma-recognize man di konsihal kung makita iya liwat ining duha ka mga itsura sang suspetsado nga nag-hold up sa iya. Kung hindi ka man madakpan at least kung ma-identify sang suspect o sang biktima makasiling kita nga we consider this case as solved na. Ina kung ma-identify sang biktima ni konsihal ang mga itsura sang mga tao nga ipakita na posible sang pulis sa ila sininga file sa ila sininga Rogues Gallery. Tato, at least bisan paano ang ginahinga mo ni konsihal nga ma-recover ang yasel sa lakyan, tiara na. Pero suggestion ko lang sa isa ka konsihal sang Bago, ang suggestion ko lang hindi diri natapos ang kaso.
Ato lang pangabay kay konsihal, kooperasyon. Nga mo man ang pangabay sa aton kapulisan. Hindi ina nagkapatimaan nga na-recover ng salakyan mo, hindi ka na magkoopera sa pulis, may dapat ka pa na ibulig sa pulis. Ano ini? Amo ini ang pagkilala sa to mga tao nga naguldap sa imo, nga imo napatinan ang ila nga mga itsura base ina sa palayag sang hepe sa station number 2. At least, dasig lang. Di kon abi na report dahil ni konsihal ang insidente right after natabo siya sang Miyerkules sa hapon. Wala na nagdugay ang kaso. May posibilidad na dakpan mga suspek. Balik iti naglipas pang 2 kadlaw kag nag-report si konsihal sinilang aga sa police station number 2. Again, kung sino nga konsihal sang Bago City, kamo na binag-binag taga Bago. Nagayok sa ato ng pulis nga hindi pagingadlan ining konsihal sa syudad sang Bago. Kung gusto nyo mabalaan, makuto nyo si Mayor Yulo sang Bago. Okay? Action Radio Philippines Standard Time, las 5:42. When we come back, report na gikas sa ato sa mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Cellphone Plus. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa mga
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. So naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik din sa tumabalagad, ang ulan, gabalbal. Grabe ang damol sa galoob, no? Pag ginabukbo lang ang ulan, subong hapon sa Bacolod, yo. At sa ko likop kurong ulan niya, eh. Bot sa iban nga mga lugar da,
sa ibang nga barangay da sa palibot sa Bacolod. Gaulan da Sinyola. Dili sa amon sa city proper, puwerte ang balbal sa ulan. Daw ginabu-bu lang. Sa limodo may bagyo. Ay, puwerte. Sige. I-check na mga report na gika sa ato siri nga mga correspondent. Sa ato sa Palagad Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. I-check na mga report na gika sa ato siri nga mga patrol unit reporters. Dugay-dugay sa action ay na boss, i-check taliwat sa siri nga signal. Unahon talaga na sa action art ay hupo no. Sa iya sining report gikan sa New Government Center. Ang balita ni Action Art karon nga hapon nga idulong problema sa pinaka mga Bacolonon nga nawad-an sang puluyan bangod sa demolition kag road clearing operation. Homes, bilog nga pamilya ni Bergie Olpinda nagamonitor sa aton. Toto Alex Montesa da mayong hapon. Uy, si Kagawad Idol Peter Maymay Noble ga-monitor sa aton. Kent Bulakhawan isa sa kay Norby Bautista Susan da mayong hapon lang. Nagapamati sa aton Neil Brian Baluis tapos na ni siya. Happy birthday sa Bilasco nga si Bogart Amogwis sang Agisan, Himamaylan City. Ay, puwerte. Si Maninoy Maing kag si Maninay Chari Salvacion nga monitor man sa ato, no? Si Mr. Ernesto Cervantes dira sa Valladolid nga monitor gid sa ato, no? May hapon dira kay Sir Ernesto Cervantes sa Banwasa nga Valladolid. Way panoy? Huwag sila kasalabatanan? Ay, di ano ba sila dala sila sa ulan? Si Action Ede, way magasabat? Si Action Art, way magasabat? Sadya tato ni. Sige lang, balik tanay. Dama pa ta komersyal. Pagkatapos sa itong importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay,
lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at Time in punto, las 6. Ang oras ginedulo
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Wala kita panahon sa atos balagat ang balita ni Action Ed, ni Action Art, karon na lang sa firing line with Action Brian Morden. Action Report after audition, Biyernes kay presentation, magatakopi ni Tiborio, balik ini buwas. O po diri sa atong nga mga patrol, unit reporters in action nga napalagay ko nga po na Action John Diaz, back to back kay Action Ninyo Bugina, News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, back up diri sa atong nga IT expert, Sir L. Ray Dutilios. Transmitter Control Tower dito sa Barangay Talong Sirad Sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan ni Lover Boy, Birthday Boy, Action Marlon Hinabaya. Happy birthday Action Marlon ha. Alin diri sa imo kapamilya sa Action Radio Bacolod. Talos la ko dito temporaryo, Action Eric Magbanwa. Kita na kita karon sa Action Night Patrol. Last 10 to alas 11. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,